is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Las 4:46 Aksyon Radio Philippine Standard Time. This time check is brought to you by Joy. Iwas germs, iwas sakit. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. This time check is brought to you by Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. This time check is brought to you by San Miglite. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Drink responsibly. This time check is brought to you by Lucky Me. Beef na beef mami sa amoy at lasa. Mas beef na beef. Afternoon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa aton mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Hey! 48 minutos nakaligas sa tag ng alas 4 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa lawat mayong hapon na naman. Isa na naman kanagatagi nga hapon sa inyo taran Luzon, Visayas kag Mindanao. Din man nga bahin sang kalibutan Negros Occidental Bacolod. Welcome sa siringa palatunturan. Action Reports After Edition Abril 5 tuig 2021. Unang Lunes sa ika-4 nga bulan sa tuig 2021. Ang Bacolod kag Negros Occidental bago lamang nahawasan sang bangian nga senaryo sa Domingo de Pascua kahapon. Linong pa sa karasangan ang sitwasyon sa mga beaches, resorts, kapihan kag lalagawan bangod sarado sa publiko. Kamusta subong? Kamusta ang industry kahimtangan? Action Reports After Edition liwat na naman nga mag-aayag. Liwat na naman nga mga balasa kag mga sipad-sipad sa mga balita. Isyo kag komentaryo. Inyo ka aksyon. Aksyon na Marlon Hinoboya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Una kita sabahin sa nga balita lokal. Mga tao halin sa mga lugar sa ginatawag nga NCR Plus Bubble. Pati na surad sang Cebu kag surad sang Davao. Hindi makabiyahe pasunod sa Western Visayas. Tubtob Abril 10 sining tuig 2021. Sa press briefing sa mga Lunes, si Presidential Spokesperson Harry Roque nagsiling ang Interagency Task Force. Nag-aprobar sa pangabay sa mga opisyalis ng Western Visayas nga temporaryo anay dubulian ang pagsunod sa mga travelers halin sa Metro Manila
Bulacan, Laguna, Rizal, Cavite o kon ang mga lugar nga sakop sang NCR Plus sa Bubble. Pati Cebu City kag Davao City until April 10, 2021. Ang rason sa isa lamang mga kaaksyon bangon sa nagabotsyog o kung nagatimbo ka kaso sang COVID-19. Damo-damo na naman ang matrasar ang transaksyon. Damo-damo mas nga mga nawong ang magakolorisong. Pero mas mayon na lamang iniya nga mayara sang pangaman nga ginahimo ato sa gobyerno sang sa resulta sa inihamak nga kadamoon sa mga kaso nga sa ulihi base hindi na makontrol kag ang kadamoon sang mga nagkalamatay. Dugang 65 ka empleyado sang syudad ginpaidalom sa surveillance testing subong na adlaw. Samtang pagpaninlo agod ang kagaw maglayas, ang mga personnel sang DRRMO nag-disinfect sa 3 ka mga merkado publiko sa Bacolod City, Burgos Central kag Libertad sadtong Domingo sang kagahon. Mas mayo kun tani ko ng disinfection. Ginupdan man sang pagpanghawan sa mga struktura nga illegal, amat-amat naman nga nagabalik sagwa sa merkado kag kilid dalan sa merkado. Ano na balang nadagatan sa ginatuwag nga road clearing operations daw wala na masapakan. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang San Carlos City, liwat nga ginlikopan sang madamo nga mga tawo nga nagpositibo sa COVID-19. Ang pagbutyog sa kadamon sang kaso, daw kilat nga nagasurip, daw paljet nga nagasirit. Halin sa 78 labang sa Abril 3, daw pareho lang sang sports car nga sumibad sa 119. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Kung sumasamahaw nato ni Salang Kadlaw, nagpositibo sa 41. Si Governor Bong Lacson nga taga San Carlos City man, may impormasyon nga nabaton nga may grupo sang manogkantabla ning choir group nga taga San Carlos nangayaw dito sa Manapla para magtambong sa isa ka selebrasyon, isa ka pagtililipon. Liga na pila ka adlaw, gin swab test, kalabanan nga nagtambong dalatnan sang kagaw nga corona. San Carlos City nag-isahan ng subong nga lugar sa Negros Occidental nga ang aktibo nga kaso sang COVID-19 sobra isa kagatos. Ang nagasunod nga Cadiz City 51 lamang. Mayor Renato Agustino tingawaan naton na makuhaan sang palayag. Iba na unta kung nanong sitwasyon subong sa may San Carlos City kag ano ang himuon nga tikang para ang pagdamo sang kaso mapunggan kag dugang man nga panugyan ilabi na sa mga residente sang syudad nga tig-abagol na sa lawayon pa. Una sa balita, una sa aksyon. Alin sa San Carlos, lukso kita sa Tubuso. Town Hall lockdown sa sulod sang duwa ka adlaw. Bangod 4 ka empleyado sang gobyerno, ang isa naga-duty sa munisipyo kag ang 3 pulis. COVID-19 positive man. Abril 5, butsiligon sa mga adlaw, tubtubwas Abril 6 nga lockdown para sa disinfection. Ang tarang nga merkado sang Banwa dapat magsiraman pagtupaan sa alas 5 sang hapon. Sugod din buwas nga adlaw, ang mga bolantiro na hindi taga-Tubuso hindi man pwede magkabaligya sang ila sa nga baligya sugod Abril 6. Operasyon sang bulangan, karaoke bars, bilyaran, ang internet cafe suspendido man sugod sa mga adlaw. Ang preso sang nagapangunang nga balaklon bantayan man sang gitukod nga LGU price sa monitoring team. Manaman na din sitwasyon may pa mga negosyante nga nagahingalit nagapasaka sang ila sa day nga preso sang ila sa day baligya kaya man balaan nila nga ang mga tao nagapaningguha lang makabakal hindi na maglakas iban nga lugar. Iban nga negosyante ginapasakaan nila preso sa ila sa day nga balaklon. Kaya may monitoring team ang Banwa San Tubuso nga magabantay
Mayor Richard Hauhoko bantayan sa nga palatuntunan. Tigawaan ta ba na? Wala pa sa maka-reply sa ato sa nga communication sa iya. Banaunta ko na nung sitwasyon dara sa Banwa Santo Toboso kung COVID-19 nga kaso ang tagahambalon. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang sa bahin naman sa nga balita nasyonal, balita nga panamo-damo. Sunong luyag balita panamo-damo. Hindi panamo-damo kwarta, hindi man panamo-damo abyan, kundi panamo-damo kaso sang COVID-19. Ang Pilipinas daw ginaarikis. Nagwala ginahalinan sang kagaw nga corona, nagkalain-lain nga mga varianso. Kung sa mga sa mga pagkaon pa, nagkalain-lain nga mga menu. Nagkalain-lain nga timpla. Ati variants halos hindi namin tinihan. Ang ginabada-bada kapakot-pakot sa Okta Research sa Group, sobray sa kabilyon nga kaso posible ma-record antes matapos ang subong nga bulan sang Abril. Una sa balita, una sa aksyon. Sos kabay pang hindi lang ni matabo ni. Bangod ang handom tani isang pungsod. Among amat-amat nga pagbalik sa ginatawag nga new normal. Pero subong mga ka-aksyon ang kakatabo. Daw tuod gid ang sadto ginasiling nga second wave. O kung ikaduwa nga pagbulyada sang sining COVID-19 ho. Ang latest monitoring report sang Okta nga may-ari ni sila nga independent team of experts. Ang report nila nagasiling nga ang COVID-19 transmission nagaganhagan na rin dito sa Metro Manila bangod sa ginhugtan. Kung sa mga tuwar kapag ginhugot bla, para nga grabing kapit. Ginhugtan to ang mga restrictions. Kung tani ang maning matabo sa ibang nga mga badwa kag surad probinsya, no? Pero kung ang mga tao, padayon nga magapasaway, padayon nga magapawala effect. Kasi ang ginapakot-pakot sa Oktab lamang yung matuod ni. Kag kung ini ang matabo, ang Pilipinas basi kadlawan lamang sa ibang siring nasyon. Bangod dito sa ila, halos wala na yasang kaso. Ang pungsod China nga mo nang ginalinan sang kagaw nga corona. Amat-amat nga balik normal ina sa kamtangan to. Sunday afternoon, ang Pilipinas may 795,051 na nga kaso sang COVID-19, 646,100 ang nag-alalayo, kag 13,425 na ang nagkaramatay. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang mga eskulahan liwat o saron bilang quarantine facilities. Pero nagbalik no nagligad nga tuwig 2021 no. Awan ang senaryo naton dres Pilipinas mo damo sa eskulahan gingamit nga quarantine facilities. Ti amat-amat naman nga nagbalik ho. Samtang National IATF nag-isyu na sa resolusyon nga naga-suspend sang inbound travel. Halin sa NCR, matingin muna ta kayo na, no? COVID-19 cases sa pungsod. O kung pagbag-o sa liderato, hindi pa panahon, suno sa Malacanang, subong liwat nagsaka ang kaso sang COVID-19. Hindi lang tanay na paghahala kay dugang naman nakaroon nga palaligban. Ang tutukan tadi kung paano tapunggan ni sige-sige nga pagbutsos ang kaso niyo. Ang ilis ang liderato ipaulihin nyo na lang na. Wala man sang perfecto nga tao dari sa Pilipinas Galing kayang bubudlad dari sa Pilipinas. Mayara batasan dari pila ka mga taong ginagbantayan. Ang mga mistakes, ang mga sala lang. Parang hinimuan nga mayo, duwaya para sila. Muna sa mga sa gobyerno daw. Magsig bantayanay. Bisan nga din sa barangay nga level. Mayara sang nagabinantayanay. Anti kag pro. Yung mga opisyal man. Ila malang sa nga ni interes ang pila ka mga opisyal naton. Ila sa interes amang ginapakigbato nila. Interes ang dapat nila serbisyohan nga tao daw ginabali wala na. Nakagalaba.
Una sa balita. Una sa aksyon. Samtang pinulis nga balita sa sunod sang Angeles, Pampanga, may pila ka mga pulis. Di masabing pulis matso kag matipuno ang lawas. Pero may pulis gali nga grabe ka ako sa lawas. Pero ang utok na munggok dako. Naghimo sang lahog-lahog. Way anagin paminsar vlog kung naroon dangatan sini. Ang ginatawag nga April Fool's Prank Video. Kaya magsiling kita prank, ginalog-lahog ka lang. Mayara prank, ramo na sa mga prank-prank din ka. Sus, ginprank yung tao na, ginit ang tao, ginprank ya. Birahon sa, mayara ng tiruhan gani mo. No, natiruhan gani, patay gani sa mga gansang prank-prank niyo. Kay April Fool's Prank Video. Ang ila nadangatan subong daw kiningkoy na kinarton pa. Akay gin kakas sila sa pwesto kag kinasuhan pa sang administratibo. Ang balita ganit tanan gid nga pulis sa Police Station 5 ho. Dito sa may Angeles City, Pampanga, gin silos la. Gin relief. Gin pahalindra sila sa ila sa ginadutihan. Gin pangitaan sang sarang masilwan. Ang ginhalinan sa maka-aksyon may duwa ka pulis. Based sa nakita sa video, naging pasakay sila nga tao sa patrol car. Pero sang ulihi, laog-lahog lang gali nila to. Hindi gali tutuod ang inasa ginimong operasyon. Anong dangatan nila? Kaso administratibo, ipasaka sila bangon sa pagsupak sa health protocols. Sa simple nga sugulanon, ginhampang-hampangan nila ang gina-implementar subong health protocols kontra sa COVID-19. Ang kasuhan man, isa pa kadaring taga-entertainment organization. Naman yung kahimbon sa ning polis ni sa prank-prank ni. Prank-prank pamor. Ang katarong sa trabaho, entrahan sa tinunto. Kundi ang inyo inatubang lukdo sang kaso. Una sa balita. Una sa aksyon. 5:02 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Alas 5:02 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Salamat in advance sa mga nagabonitor sa ato sa live stream. Sa mga tarion, dugay-dugay. Unaon tayo nga ito sa mga patrol. Dugay-dugay acknowledge sa mga nagabonitor sa ato sa live stream. Nagabonitor sa YouTube live. Sa nga DYEZ Action Radio Bacolod. Sa oras nga alas 5:03 Action Radio Philippine Standard Time. Grabe subong ka init, no? Gatagiti sigapon init subong. Ang ini nga bahin dala sa ato sa kaaluan sa D3 Bayo. Ang pinakabag sitwasyon sa nga pila ka mga dalan dari sa Bacolod City. Sa patrol with Action Jan Diaz. Action Jan. Nagalambiyong sila sa mga tarion. Sa pila sa ka mga mayor nga dalanon ang duha ka mga national highways. Amo na isa masaming ginabantayan sa mga traffic enforcers kay basta amo ni oras. Hindi man ikawan nga mayara sang problema kung trapiko ang paghamala naman ng dalan sa Lacson kaya ang dalan sang Araneta. Action Jan, mayong hapon sa report, please come in. Ginmunson ni mo Action Marjorie Ceres sa dalan Lacson sa ring hapon ang biis sa kinodrive balas may Ramos Lacson kumo nga sininga mga hinadlaw nagapadayon na naman ang ilang pagbungkal dara sang sementado nga dalan kay liwat naman ilang pagkakayon Action Mar bagod man sina na eksperyensyan sa pila ka mga motorista ang mabubugat nga sitwasyon kung trapiko aton trahan mga ka-aksyon moderate heavy to heavy ang traffic situation diri sa area mga ka-aksyon sang dalan Ramos Lacson ilabi na ako mga salakibla halin sa may Bangga Lasal kag paduro ang direksyon sa bahin mga ka-aksyon sang BS Aquino Drive dara sa may Ramos Lacson upper tigid medyo mabubugat nga traffic
eksperyensya sa mga motorista. Gani aton nga biso sa tandaran nga mga ka-aksyon kung inyong padulungan, panahon nga bahin sang sunod sang Bacolod. Siguro may mo kabado rin na makalusot. From Bangka Lasal, hindi na lang mabenturar pa, padulong digto sa may Ramos Lacson. Kung nagadali ka, siguro ang aton advice, pwede na makalusot, draba pero Reco sa diversion. Then from Reco, mga ka-aksyon, straight ka madra pa Buri Road. So kung makita ninyo, medyo mga traffic din mga club sa may Buri Road, dalan Lacson. Pwede ka mo ka-right turn na lang kung ninyo direksyon, paluwas giban Metro Bacolod. Di na ka mo maliko pa to, no? Paglabot rin sa may Buri Road, right turn ka mo. And then, straight na maka-action sa area ng circumferential. Pero expect rin ninyo, kung mo nga may bago naman nga mall, nga dito nga nagtubo sa may barangay Mandalagan, sa Karako nga mall, so basta may mga damo, mga salakyan doon na nagalabay maka-action. And then, dito na diretso na kamo, padulong sa area mismo sa circumferential road. At least shortcut, nag hindi mo mataipit sang traffic diri sa area mismo sang Ramos going maka-action pa barangay Mandalagan kon barangay Batas Surad sang Bacolod. Sa piyak nga bahin mga ka-aksyon diri sa area sang Dalan Araneta from Lizares Araneta going Hernais Araneta sa Ringapo Maccabi diri mo ang traffic situation. Anyway, sa bilog nga mga lugar karabanan abi sa mga dalanon sa palibot sang syudad pertigin man ang traffic subong adlaw siguro ang isa diri kanaton nga kitaan pertikramo sa mga sarakyan nga nagapasulod diri sa masyarad sang Bacolod nga nilang biyong sabi na kamamayor nga dalanon ibabi na nga bago lang kita nakatabalik matapos abi ang Semana Santa ibang duro nagingagaw pag pabalik pa lang sa Bacolod iba naman duro ni mag-ogor nga damo gid sa mga ginapang hikotarap karon nga adlaw matapos ang long weekend mga ka-aksyon diri ganing sa may circumferential road happy paglabay naton sa Lingapon niya karasig na nga sa ng biyahe bisan mga ka-aksyon nga ginsunod naton ang ruta from Burgos going diri sa may Lopez East and then right turn pabalik diri pa south direction makadto diri sa area mismo sang Bangka Kore diri lang gid mga ka-aksyon pag palapit ka na Bangka Kore kay damo naman sa mga otod-otod nga mga dalan nga amat-amat nga ginakayo sa mga otoridad may ari di especially sa likuan palapit sa may Bangka Kore mga ka-aksyon damo diri area medyo ginamat-amat man nila kayo ang dalanon pero importante lang na ang traffic lights naka-function ako nagagana kaya sa oras nga nagagana ang traffic lights mga ka-aksyon ang buot silingon sina may sistema sa gyapon ang trapiko sa muman nga mga lugar except gani diri sa may Burgos Lacson kung sa iluhan naton diri ang traffic lights wala na nilalagyan pandar kay temporarily ang ginahimo sang kalabanan ilabi na sa mga katapos ng Bacolod Traffic Authority Office is sila na mismo nagatag sang direktiba kung trapiko ang aton pagambalan mga ka-aksyon. Kaya bawod nga po, tigil ka damo, kinakosong volume sa masalakyan nga dahil naglabay sa rong sa area sang Lacson. Na mo sina katabo along area mga ka-aksyon sang Bangka Kore from Lopez, so Condrio sa Burgos Circumferential, pabalik dito pa sa Bangka Kore porte. Kalabang sa pila sa mga masalakyan nga dahil naglabay mismo mga ka-aksyon. Ano pa na partida pa kay wala na mga dipasay nga jeepney nga nagrabay halin dito sa Burgos Circumferential pakadto dito sa may Bangka Kore wala na dipasay nga jeepney nga makitaan kalabanan nga makita mo dira mga pribado nga salakyan worst pag mga ka-aksyon ang traffic situation sa mga salakyan gikan sa may Libertad Public Market dira nagalusot sa may Hernais Extension padulong sa Bangka Kore mga ka-aksyon no? Anyways, ang patrol, ari kaday pasulod sa may barangay Mansiringan, pagkatapos sa may barangay Handumanan, Yapon, kapilitin siya, dali bang ginubra nila action model, kapang basa na lang sila sa dalan, ilabasa nila tubig ang dalan, kay perting tapok ba? Ang tapok sang balas may mo, dito nagkakadto sa mga panimalay. So para temporary, maganagan man, kay di sa matamaan sang tapok dre, kay wala pag Yapon na tapos ang ginakayo dre nga dalanon, pakadto dito sa may barangay Felisa, libra man silingan Felisa Road, ongoing pa sa Yapon ng construction, ang ginkapanaton ng ligad, yung mga binulan, do diriya no sa may malapit sa may barangay Mansilin area do wala pagid sang pagbago wala pagid sang pagsanyog o improvement maka ining nga ang ginakay o diri nga dalanon kao na dalan to naton ko sa ulunahan pakadto na dito barangay Handumanan kumiyara na changes o kumiyara na di improvement may gindugang may ginkayo na nga panibag-o kung ano pagidra nga mga improvement maka aksyon ang gin-implementar na sang aton nga mga otoridad no.
Aray sa palibot syudad, maraming panyampo siniman nga adlaw, maray na ang panahon ng atong kalakitan matinaw mga kaaksyon. Kung atong gari ado lagi sang patiman sa pagulang siniman nga hapon mga kaaksyon. Aray man ang pinakaunang sitwasyon sa palibot ng syudad kung trapiko. Ato pagawalan, lagi ba ng sitwasyon sa atong nga lakat sang panahon sining nga hapon mga kaaksyon. Pero sa atong tarang panamatiba sa sining panyampo, John Diaz, una sa na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa live stream, Gwen Cordova, good afternoon. Jocelyn Libon Despojo, ngayong hapon. Junila Rio Voca, Elias Bandada, Gangi SJ, La Carlota City, watching live sa Geneva, Switzerland. Keep safe everyone, thank you. Elizabeth Malakagamala, please greet Reverend Father Jose Rey Erexiba, Father Bonsoy, nickname niya. Sa birthday niya today, greetings from Reverend Father Brethin Rai, Father Bong, Gamala family, thanks a lot, keep safe, more power. Ima Alcuela Kelstrom, watching live from Sweden, stay safe everyone. Alex Montesa, salamat gid. Enteng B. Voso, 45 stars. Mayang hapon na sa Marlon of the Night, mapaang programa monitor from Old Escalante. Alex Montesa. Martin Aliling, good afternoon. Pedrinia Ironman, hidlaw man ako ni Loy sa Barangay Hedumanan. Zone 6 sa imo kay Pilagid Kadlaw, wala kabati kay Action Marlon, mayong hapon. Greet lang ako ni Loy, Mama Judith Pedrinia. Milail Oligo, Liog Tamyaw, Vanessa M. Mayo, sang Minnesota, USA. Halin kay Milail Oligo. Patamyaw ko sa ilan ni Ma'am Vanessa M. Mayo, Ma'am Kelly Jelly, kag Lida Zamora, Yamagisi, mga abyanta sa EFC Girl, nga nag-upod sa inyo sa nga program. Madabo kong salamat. Okay. Philip, ano sa gaya? Mayong hapon, Migomar, kamusta? Ang mga bulang da, cancel man. Sa Banos sa Tubuso, cancel ang bulang. No, dari sa Bacolod, daw iban bati ang may bulang sa Bacolod, no? Iban nga mga LGO, iban nga mga banwa kag syudad, nagliligad to, bayara report nga nagapabulang, proti subong siguro ni nga nagdamong kaso ni basi may ara man sang dumili, no? I-check ta lang kung may ara sang order nga ipagawa ang ato sining local authorities agot sini. Homalumina, good afternoon. Joval Trinidad, sir, watching through YouTube and listening through Transistor Radio. Are here from Rising City of the South. Greetings to the number 1 AM radio station. Includes all your viewers, listeners. Thank you. Rosario de los Reyes, watching live, Wakilantang Hokson Aldamar, Nero, Lyra Toto Samsam, from Progreso Binalbacan. Si Tibig Ising, mayong hapon Sir Marlon from Sipalay City. Joval Trinidad, may ara sang 100 stars only, hambalya. Virgie Olpinda, monitor from Sirin Homes, Halong Kagid, Aksumar, God bless, always. Thank you, Ma'am Virgie Olpinda. Guillermo Clarito, upod lang kami di siya sa nga programa sa mga abyan ko. Boy Miguel Brillano, Fred Madrid, sang Mabini Coral, Barangay Thodi. Pedrinia Ironman, greet ko lang hinablos ko sa Barangay Hadumanan. Zone 6, Mariel Ngerit, Popen Bolpen, Charmel Caramel, Gabriela Putut, Inday Guapa, Kitkit Borikit, Prinsesa Hercules, salamat. Susyet Alunan, watching from Hong Kong. Sa pamilya Saludares, Gavitoya Katige, Serapio Trinidad, Lintihas, Himongala, Estrivillo, Nabor, Bogaro, Hokag Clarito, aralang nag-aupon siya mo sa Action Mar. Alin kay Guillermo Clarito.
Junila Rio Voca. Kinatime ako kaliya. Ako sa di nga bata nga si Shai na Jane kag Shai Rix John. Gapamati sa Action Radio sa La Granja. Okay. Hello. Mga bata, jutay nga mga kapulisan, marisi na sila Sir Marlon, April Fools Day, gid. Halin niya, hambal ni Alex Pontesa. Kenneth Valencia, good afternoon. Hambal ni Pedrinia, Marlon Garitulang, Barangay Hadubanan, Zone 6, sila ni Masing, Bukay, Maymay, Laway, Buding, Tigboy, Mayong Hapon, salamat. Especially ako sa nga palalabs, Christian Mosquera. Randy Mission, Ismilia, Sumar watching from Inapoy, Lombia. Melvin Peñafiel, good PM. Dona Navarrete Macario, mayong hapon. Jonathan, good afternoon. Greet ko lang. Family B, sa Barangay 4, Sipalay City. Salamat, Gid. Okay. Evan Boy, sir. Good afternoon sa Marlon. Dan sharing, salamat. Philip Alusagay, thank you Magumar sa pagbasa. Salamat kay Philip Alusagay. Richard Deriquito, good PM sa Marlon. Darlene Dicendario Lazo. Greet ko lang. Aksamar, musta lang kay Gigi Canones. Diin kaman. Lagid kontak. Oh. Ivan Boyser, Hadri Star, 6 weeks sa Malyan. Unit Horta de la Peña Barbecue. Arila kami ni Lola, nag-aposibo sa diba. Dabang salamat. Unit Horta de la Peña Barbecue. Via Jonathan, tak-putak, tok-talao. Oh. Balya. Lubatun an. Hello sir, may angod to watching from Aman Jordan. Okay, iban balikan taraman tuwa-tuway. Mga buro, kanami ang feelings kag relaxing gini sa katasa sang kape ko nag-istorya kasi mo sa nga barkada, mas nagarami pa gini sa nga bonding moment sa kada higop sang mainit nga kape samtang nag-istorya. Antes na katuan ang ritali sa nga balita halin sa Bacolod City Hall. May ara sang dugang
COVID-19 vaccines, no? Dugang bakuna kontra COVID-19 ang mag-aabot buwas kadlaw Abril 6 sa Bacolod Silay Airport. 7,200 vials sang Sinovac. Ang Sinovac ni isa ka vial, isa ka dose. No, ini pareho sang AstraZeneca, isa ka vial, pulo ka doses siya. No, magsiling kita vial ti ala sunudlan na sa kristal, sunudlan na siya. Pero ti ang Sinovac isa ka vial, isa ka dose. Sa total vaccines maka-aksyon, 2,000 vials ang para sa Bacolod City, 5,200 vials ang para naman sa Negros Occidental. Oh, buwas aga niya. Ito sa Bacolod Silay Airport. Kaya may ara kita sa pagturok ikaduwa nga dose naman natabo dari sa Bacolod City ti sa nagkalain-lain nga mga hospitals maka-aksyon sa Negros Occidental. May pila naman lang kaadlaw sila ginahulat ante sa schedule nila nga pagpaturok naman sang ikaduha nga dose. Kung first dose Sinovac, dapat second dose Sinovac man. Hindi pwede nga sa una nga dose Sinovac, ikaduha nga dose, ikaduha nga pagturok AstraZeneca, hindi pwede na. Dapat kung nang una, ang man ikaduha. Arin na nitali sa nga balita halin sa Bacolod City Hall, dugang sa 65 ka mga empleyado sang syudad, ginpaidalom sa surveillance testing sa buong adlaw. Aksyon Radio City Hall Report. With Axon Dale Salazar. Axon Dale sa report, please Kevin. Action Mar nagapadayon sa karon ng surveillance testing nga ginapatigayon sa mga empleyado sa syudad sang Bacolod ini matapos naka-record sa pila ka mga positive COVID-19 cases sa pila ka mga empleyado sa syudad. Action Mar kaina na panato na si Dr. Edwin Miraflor, ang officer in charge sa Bacolod City Health Office dito sa may Bacolod City Government Center kay nagpahayag ngayon 65 ka mga employees. Action Mar kaina pa inisang aga, so possibly madugangan pa ni subong nga hapon Action Mar since ongoing ang ilang sining surveillance testing sa 65 pila diri ka mga empleyado ang gikan sa City Engineers Office, City Treasurer's Office, mayaraman mga staff sang Sangguniang Paglungsod, City Mayor's Office, Registrar's Office, kag Bacolod Emergency Operation Center. Action Mara subong hapon nagpagwasang bagong audio message si Bacolod Mayor Bing Leonaldia ang iya sini Action Margin palayag nga yara na sa 24 tanana ang total positive COVID-19 cases sa karon sa mga empleyado sang syudad sang Bacolod. Rason nga extended ang siraduhan or suspendido indefinitely ining Bacolod City Government Grounds, BGC Grounds. Action Mar, pero ang BGC mga offices dira normal ang silang operation pero skeletal workforce. Action Mar ginpahayag diri ni Miraflor nga so far wala pa nakapadala sang specimen ang syudad sa Philippine Genome Center. Bangod sunod siya may alasang criteria. Action Mar nga ginasunod antes magpadala, lakip na ang clustering sang COVID-19 cases sa tinalikdan nga duha ka semana. Rason nga wala pa or di pa ma-confirm kung balami bagong COVID-19 variant nga nagsulod diri sa syudad nga kabangdanan sang pagsaka sang COVID-19 cases diri sa may syudad. Sa karon sunod kay Dr. Miraflor, ila pa ginaobserbaran ang datos for the past 2 weeks antes nga malabot bala ang criteria ka Philippine Genome Center para makapadala Action Mar dito sang swab specimen. Aring tingog sa OYC sa Bacolod City Health Office, Dr. Miraflor. And we are having our ongoing surveillance testing sa mga departments na nanto sa NGC. So this morning nakatapos kita 65 personnel sa NGC and we are hoping more this afternoon. 65 na. 65 pa lang na. Sa offices. So na-include na dira ang remaining staff sa City Engineers, City Treasurers, SP, EOC, City Mayor's Office. So for ilang dito ang Registrar's Office. Employees do ka nagpositive? So far 14 to gin muno ni Ma'am M, di ba? So may nagdugang kita kagapon nga 4 pa gid. So 18 na siya. More or less. Mga offices niya, Doc? Sa ang pinakadamo gid nga na-hit is ang City Engineers. So na-disinfect na Doc ang mga offices? Yes, nag-disinfect kita sa March 31 sa hapon and wala man tao during the week, the Holy Week. No? So na left to dry na
na disinfect mayang aton nga mga offices. Sa sila nga figures, Doc, ilang sa COE nga staff? 14. 14. Ashimar, napatihan si Dr. Miraflores, kay na mga 18 pa lang ang positive cases na mention kay sa mga empleyado sa siyudad sa Bacolod. Pero subong hapon, nagpadala sa audio message ang Bacolod PIO tingog ni Mayor Bing nga nag-confirm nga 24 na ang COVID cases sa mga empleyado sa siyudad kaga extended or suspended indefinitely ang BGC grounds. Ashimar, so wala pang may baluan kung when mabalik or buksan liwat ang BGC grounds sa publiko since maning ang pag-spike no sa COVID-19 cases dito sa may siyudad sang Bacolod. Update ka ba gikan sa Bacolod City Hall ang action niyo? Action dahil sa Lazar una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa sunod sa nga Bacolod, halong di kita maka-action triple nga paghalong gid. Kay kadamo sang mga nagadugang nga positive cases. Alas 5:25 Action Radio Philippine Standard Time. Alang-alang pa ang signal ni Mayor Richard Hauhuko. Basi sako-sako pa siya, no? Tigo-anta na sa karong nga malabot. Ay mayara sang lockdown nga natabo dito sa bahin sang municipal kon town hall. Sa sulod sang duha ka adlaw, 4 ka mga empleyado sang gobyerno. Isa assign dara sa munisipyo, 3 ang miyembro sang Tubuso Municipal Police Station. Nag-positibo man sa COVID-19. Ang San Carlos City, tingawanta man karong malabot man si Mayor Renato Agustilo. Ay grabe, bigado yung pagbutsos ng kaso sa ila to. From 78, nag-119 na ang active cases. Ang kalabanan, hindi mag-aksyon sa Banuas Tubuso, local transmission, Butsulingon. Ang paglaton-laton sa Kagaw, dira lang mismo sa Banwa. Why naman gani sa nagapalauli sa mga OFWs, di ba? LSIs, dutay naman lang. Plus may travel moratorium pa. Pasunod na rin sa Western Visayas. Kabudlay, basta may local transmission gaman. Contact tracing pa lang mga ka-aksyon, yawan ka na. Nagligad ka ba yung mayara sa Holy Week? May Semana Santa nga mga aktibidad. Kamaya kung mabantayan, marin naton tara-tara nga mga tao. Bisan sulod sa ilan sa nga puluyan, magpamilya, positibo ang iloy, amay, pati kabataan. Amoning tuman kadelikado gid sa mo. Ay ban gani gina-high blood na lang mo. O kung mag-high blood, akong gina-recommendar, Panyawan Herbal Capsule with sa ato sa nga patrola. Pagkatapos kid lamang si balikan taman nga to sa nga mga nagpadala sa mensahe sa ila sa live stream. Tutsi Laurenti, thank you. Si Ohana Net, good afternoon Nagsamar. Randy Artiaga Santisas, good PM Sir Marlon, forever listening. Okay. Alex Montesa, Sir Marlon, liyaw ko great ka amigo ko, Go Wison, JR, Elson, Albao, sa nga Phuket, Thailand. Maraming salamat. Okay. Sige. Okay. Si Go Wison, okay. Si Eden sa Panta Kasuyon, watching live from Tabogon, Kabangkala City. Shout out ko lang, family. Magsiko, happy listening. Great ka, happy birthday kay Tirik Kaongga sa Panta. Ohana Net, nga amay person ginamute Action Mar. Ginamute na sa Ohana Net kay labi na kon ay endorsement, no? Ang endorsement hindi pwede mapabati sa Facebook Live, kundi pwede lang sa Transistor Radio. Amo na sa nga nakamute ina sa FB Live. Okay? Salamat Ohana Net. Fernie Espanyola, gatanaw ako diri live sa Barangay Lukutan, Kabangkalan City. Yudi Torta de la Peña Barbecue, Balagtamia, Pamilya de la Peña, Barangay Enclaro kag sa Pamilya Quezon, sa Hacienda Santa Teresa, Pocatod, Bidalbagan, kaupos mo sa nga program. Salamat, kid. Okay. Thank you. Okay, salamat.
Extension Vitamin D3. Alas 5:34, balikan tarang patrol. Detalye sa natipon nga balita ni Akson Jan Diaz. Akson Jan, sa balik ka report, please kabin. Action mga balo sa tanan nga na watchers so kung nabi nagabanta sa ospital dala sa Corazon Locsin Montalibano Memorial Regional Hospital nga may istrikto karon nga ginapatuman ang watchers area kung dira lang siya area sa tanan nga nagabantay sa ospital nga nahamtang sa vicinity sang barangay 18 diri man sa may sulad sa Bacolod. Kay according diri kay punong barangay Madeline Diaz sang barangay 18 na may ara na nga mga watchers sang ospital nga ginapanugutan nga makasulod sa may ospital mismo nga area Action Mar. Ang kakatabusin na dira kung ikaw ginaalaw o kung nakasulod ka na sa ospital mismo nagkabisita ka bisimo pasyente digto may mo nga nakaribot kana ako nakarabay kina sa pila ka mga area sa sulod sang ospital. Sa pagsulod nimo, butangan kina Action Mars ang tatak. Ang tatak kay na amo na ang pamatuod o kung patimaan nga ikaw nakaagi na o kung nakatry ka na sulod sa may ospital. So according to kay Madeline Diaz nga hindi ka pag-isa po akomodaron sang Barangay 18 Council kung nakasulod ka na sa ospital. Ang ila lang gid nga i-accommodar nga mga watchers, kinablang mga watchers nga wala gid kaagi sulod sa ospital, kag dira lamang nagatiner sa Gwa Action Mar. Inabla sa may runway dira o kunabi sa alagyan dira Action Mar, kag sa tabok mismo sa ospital sa tubang sa pila ka may establishment commercial, sila lang na ang mahimo nilang i-accommodar nga pati ni ron digto sa duha ka mga hulot nga ginapakayo mismo sang Barangay 18 sa suporta sa pila ka mga pribado nga individual nga mahimo nila pati ni ron digto Action Mar kag mahatagan man of course sa pila ka ba serbisyo. According to Diaz, ang rason kay gusto man nila nga manigurado nga hindi maglakta ang kagaw kay ila diri ginadudaan ba sibla may bitbit ka nga kagaw kung nalin ka sa sulod sang ospital kag dalon mo dra abi sa may ilang nga quarantine o sa may watchers area na shelter area dira nila mismo Action Marlon. So amo nang ilang nga rason nga strictuon lang nila kay para man sa safety sa mga watchers nga nagatiner dira sa may watchers area kag bisan pa sa mga pumuluyo kon residente sa Barangay 18 labi na nga ang mga tao doon ko kay isa gagwa sulod along sa may Barangay 18. So isa pagdari nila nga man nga dapat nabantayan rason kung nga asubong magsulod ka sa ila barangay kinanglan mo mag-log no may ara dira logbook Action Mar dira masulat sa ngalan nimo do ko baka doon naging balik to nila ang ilang policy sadto ang kinahanglan mo magsulat ra isang pangalan antes ka magsulod sa barangay or kung ikaw ang pakadto sa may watchers area. So dira lang dyan sa entrance gate mismo sa entrance nila may arada sila Barangay 18. Oo. So Action Mar nga do still sila nga gate. Okay. So may arada isa kagamay nga lamesa nga kung maglabay ka ginaayo ka na nila nga mabutang sa ngalan mo. Kung magbakal ka lang daya sa inasalan. Yung most probably Action Mar kung maguluwa po na especially kung magwa ka lang man wala naman nila gid ginaano. Ang importante lang da kung makadto ka sa watchers area o matinir ka gidrabi sa barangay kinahanglan mo gid magsulat sa imong nga pangalan Action Mar. Okay. Kay ang magtimbag son diyan na dabala ligyaan na rabon debla grocery store sa Piak. Mo gid sa may ila dara nga do arko. Sa wala may arada nga man inasalan. No kanabo na sa mga customers. Nagabakal gid man da. Kag may araman nga nagatrabaho sa ospital. Nga nabakal pero amo lang ng ilang luyag lang mapabilin nga dapat sektor nila na pagbantay kaya hindi man nila gusto nga bla may mga kagaw although wala naman siya sa mga nagpostibo dira mismo sa regional hospital halina pero ila diri sang Barangay 18 panigurado nila para sa safety sang tanan Action Mar. Okay. Anyway, ang mga watchers dira antes ka makasulod example based sa mga bago nga salta o kunabi wala pa nakabalo nga sumagtiner duwa na damong sa Action Mar isa lang sa kadako nga do balay-balay nga maka-accommodate most probably mga 40 individuals. Ang sa tabok sinasang ilang watchers area ginbutangan pangina sa panibago ni Barangay Kapitan Diaz sa isa pagid ka do balay-balay pagid nga para mas makadugang pagid nga madamo-damo pagid ang ilang akomodar nga mga watchers nga nagatinay sa gwa lang mismo sang ospital Action Marlon. So amo na ang iladra nga mga policy ang badri ni Diaz hopefully nga maintindihan sa publiko ang ilagi ng imo Action Mar.
Kapitan Madilindia. Ang dami, pero ang bigat na pagkain sa sunod, hirap na sunod na action dyan. Oo. Pero mga muna pa sunod, ikabag mix na di kabog na ibang wala na kasunod. Ang punto ko, Ang ginabuot mo silingon ka, ang po nakasulod sa ospital, hindi pwede ka sinir sa watchers area. oo, ito kaya, simple, nakasunod na di ba sila sa mga hospital. Oo. Pag mix na kawin niya sa mga nakasunod. Okay. So, amo na one thing, a clarification that ang tanan nga nagatinero sa may watchers area are purely wala kagi sulod sa ospital, so safe sila ka. Wala. Ang gano'n na, sila pa sila sa action na sinatatakan sila kung nakasunod. Kaya nakahirawa mo sa kapwa nakatatakan sila. Pagtungod na sila yung kung sa mga yung mix na nakasabot ako. Ang naging effect ko nga mo. Ito mo? Oo. So, kapano aksyon naman batian sa Kapitan Madeline Diaz sa kabarmasyon kung anong ginahimo subong sa barangay 18 para mabilin nga safe dahil luway sila luwas sa baratian aksyon na dabilang COVID-19 kag anong ilang mga protocol ginabatuman sa pag-akomodar sa mga watchers dira para man of course security sang pumuluyo sang barangay 18 diri sa Mesra. So karon because action dyan na is until further notice? Until further notice. Okay. Kay wala pa man gid sang action mark kung kay anyway kay sa pagid nila ginalantaw kung pasugtan nila pati ang mga may mga tatak na bali maginutok bilang watchers area at hindi man nila gusto nga ma-violate ang mga health safety protocols kay kabalo kabisan dira sa mga rigdaan nila kinahanglan nila sundon mong may mga distansya gid dala iban properly ventilated timiara doon sila nga proper hygiene gid nga pero may sekyar gina-inspect sang barangay so kinahanglan nila masunod so hindi man pwede nga magsurubradra ang mga nagatiner mismo sa may barangay sa watchers area sa barangay 18. Ano kitiwag ito ba na dayon to ang ila to plano sang barangay sang Banwa sang Tuboso to sa piyak to bala? Why na to? Why na to sa mga nagatiner to? Alin sang sugod action mo why to may nagtiner? Kalayo man bi? Kalayo to kag isa pa budlay man para sa ila kay wala to ibig may naglabay nga di pa sayang sa lakyan. So kinahanglan mo ito lakton, ti medyo dulom-dulom pero nga daan na lang kasi may silagon, kadto dito sa melikod, gin bisibisitaan to namon ang itsura mo to Japon. Pero duwag ito sang may nag-desider nga mag-tiner action mark. Kakabod action na dyan ko pangitaon bla sang doktor ang bantay, tiway na. Paano lang malaki na pangita sila sa doktor, kalayo sila ng taganto? Gani, amo pagid na, bisan pa kag ilabay na bibikon wala ka cellphone ay mo to ginabantayan. Kaya sa ginawbra ng action mark, may nakita ko ni Naligad nga nagabulwantay kami dala sa tubang sa ospital. May ara yung mga watchers nga nagapadala power bank sa sulod. Power bank sa cellphone kay butsingon para dito na lang matcharge sa ila pasyente kung tulutawgan nila sang wala pag ginapanugutan nga makasulod. Pero kung hindi kikap Madeline Diaz, may ara na kung ginapasugtan nga magsulod pero ano lang gid restricted lang gid kag limitado lang gid no kung pila ka bilog ang ginapasugtan nila nga makabisita sila siguro ginapaganhagan man nilang sitwasyon kay hindi nagitanto mo sila kabugat ako nakalalaabing sitwasyon action mar sa bahay mismo sang barangay sa regional hospital. And action mo na ang balita sitwasyon diri sa may barangay sa sang sa ginama nga hapon sa totalan nga magkaaksyon tandaan nga isa sa mga rason sa pagtugas sa balatian sa tunlabos of course ang COVID-19 nga balatian ato sa gihapon kinakabalaka. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz una sa sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Pwede ba na maghubin ang may edad na? Yes, pwede gid basta mag
lakson mga kakson, may ara sang suggestion sa mga nagrense. Kundi ang paglaton-laton sa bangsang COVID-19, masami ang ginalinan sa mass gathering sa ginatuwag pagtilipon sa bisan magpamilya sulod sa balay ti. Kalabanan gidman, kung nara ka mo sulod balay, magpamilya ka mo, permi ka mo updanay, way nagasuksok sang face mask, mati kumpiyansa ang tagsa-tagsa. Pero kadamo nagali sa mga kaso nga nag-positive ang isa ka miyembro sa pamilya. Pag contact trace gen swab test man, ang ibang nga miyembro sa pamilya nag-positive man sa COVID-19. Tiyan mo ni subong ang ginatawag local transmission diri sa Negros Occidental. Ambal ni Gov, kung pwede pa lang, dugang pangaman naton na kung sunod sang balay, galing katin, di mo man mapilit kay way man niya sang kasaguan nga dapat magsuksok isang face mask ang tagsa-tagsa sa sunod sang imo sa nga puluyan. Tiambal ni Gov, kung pwede pa lang suksok face mask bisan hara sunod sa balay, kag kung magwa naman hara sa public, magwa naman sa balay, ang face mask doblihon. Diyos, ay ban guro mareklamo gini gaman. Una bes tuman ka ti init subong, kanay kapaang sa init subong. Isa lang gani ka face mask, ga reklamo na, no? Prote kon luyag magid nga masiguro, hindi ka ba 100%, luyag magid nga at least sure nga hindi ka matapikan sa COVID-19. Tumanon mo na yan nga mga panugyan kay para man sa kaluwasan sa tanan. Ang moratorium, mag-action travel moratorium, ti ang provincial government pagi ka Governor Bong Lacson, nag-request ka ba isang travel moratorium, ti sa subong wise ang reply, wise ang sabat, ang NIATF. May pila ka mga local government units sa LGUs nga nag-implementar sang 30% workforce. 30% iban 50%. Tunga lang sa kanamoon sa empleyado nila ang gintugutan nila nga magtrabaho. Pagod man sa ding golpiada nga pagsaka sang kaso sang COVID-19. Ang Kapitolyo Provincial tiambal ni Gov ginatun-an pa man na, no, inang plano na nga pagbalik no sang skeletal workforce. Kaya duman 3 Agosto tuig 2020 nag-implement ni sang 4 days work week ang provincial government. Ang ibang nga empleyado work from home. Dito sila nag-obra, may pilirmahan. Dito na lang sila sa nga balay. Pero tiambal ni Gov, depende pa niya. Ay ila sa nga hambalan pa, desisyonan pa sa ulihi. No? Kay diri sa Bacolod City, grabe ang mga restrictions, kag grabe ang mga implementation sa protocol nga ginapatuman subong. Bakit sa hindi na ba intindihan nga pagbutsog sang kanamuon sang kaso. Ari si Governor Bong Lacson. We're still studying that. It's still our labor force unless otherwise recommended. But for now, it's improved at the capital. Right now, we're just gonna follow what we have right now. Make up to 50% capacity. Appeal to the public is that to avoid television. What is happening right now is the affected. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Interview na kina sa mga katapos ang Capitol Media sa kay Governor Bong Lacson, wa isang face-to-face interview ang mga media. No, umpisa sa mga adlaw kay part man sa precautionary measures ang Governor's Office kanya may sang no entry policy nga ginpatuman sa mga adlaw. Parang hindi magdugang ang kabalaka. Hindi man niya makabig, maka-alarma or alarming. Ining pagdamo sang kaso sa Negros Occidental, sobra 400 mo. Hambal ni Go, but it's a concern. Dapat kabalakan tari, dapat tutukan tari kung paano ni mapunggan ang sige-sige nga pagdamo sang kaso. Ang sunod sang San Carlos sa Residente among number 1 nga may pinakadamo nga COVID-19 active cases from 78 nagsaka sa 119.
Angot sa San Carlos City mayara sa Executive Order number 22 series of 2021. Temporary suspension of bookings for public resorts, parks, kag tourism establishment. Tinabaluan ta naman San Carlos City isa sang mga syudad dari sa Negros Occidental nga damo-damo sa mga tourist destinations, mga matahumbla nga kaladtuan, mga kaakson. Temporary nga suspension anay, suspendido anay ang bookings para sa public resorts, parks, kag tourist establishments sa San Carlos City, mga kaakson. Leisure activities and non-essential activities are also prohibited. Ini mga hindi man importante nga mga aktibidad, yagang abit, hindi na pwede. Effective April 2, 2021 until further notice. Nagligad pa rin nga Biyernes Santo, nagumpisa mga kaakson until further notice. Kaya man, amo na, sa nasalinta na, 119 kaso na sa mga San Carlos City, mga kaakson. Dapat tahuron tari, sundon tari, kaya para manis sa aton taran, sa kaluwasan sa taran. 5:49 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Balik kita matapos gid lamang sari. Balikan taman ang gamonitor sa ato sa nga live stream ho. Ayos mig miski paano may balita ka man di sa Negros especially. Okay. Ching Patenya mayong hapon from Kawayan, Negros Occidental. Si Cap Imelda Hamilo Bangguanga, gamonitor man. Mario Bacauco Irad mayong hapon sa Bilog Negros Occidental kag sa La Carlota City. Thank you. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio.
Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salangka. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag Na Standard Time na 5:55. Ini nga Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Dere sa Bacolod City, may aray di sang ginatawag nga casino, di ba? Ang casino sa una dere sa may Golden Fields, puro na sa ilo dere sa area sang dalan sang Lacson. Kaya casino close, no? Umbisa pa nagligad nga Sabado. Bangod man magod sang ginpatigayon nga disinfection sang Bacolod Disaster Risk Reduction Management Office. Anong rason siri? Ay siyam kami empleyado nag-COVID positive man ba? O hindi rin masasyandihan subong no? Ang sitwasyon diri sa mga sunod sa Bacolod. Yari na ang pinakabago kag pinaka-effective nga herbal supplement Evergreen. Iban nga balita way tabalabutan tutok sa aksyon na firing line las 7. Tulto balasan Huawei with aksyon na Brian Morden. Nagasunod na aksyon balita evening edition, balita lokal, balita nasional, kaiban pa. Opo aksyon Dale Salazar kag aksyon ang defensor.
Ako naman, Aksyon na Marlon Henovoya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.